Nagdala na naman sang kasadya kag papremyo ang Bombo Radio kag Star FM sa ikanom nga palengke Diyos ang swerte sa palengke 2026 sa promo. Kahapon nga adlaw ginihiwat ini sa Pavia Public Market. Pulo ka mga promo participants na nakabaton sang tag 1,000 ka pesos nga cash kag mayara pagid sang 500 pesos nga balor sa gift pack. Ini nga gift pack ang ginalakipan sa isa ka balde nga orokan nga may sulod, nga isa ka box ang MX Street Coffee nga may pulo ka mga sachets, duha ka pack sang kumaya bihon kag tatlo ka lata sang holiday beef loaf. Yari ang mga maswerte nga tagdaog. Merlinda Regulacion, 61 anyos, ang Zone 1, Tacasaro, Iloilo City, nga nagamit ang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Gina Lai, 62 anyos, sang Barangay Balabag, Pavia, Iloilo, nagamit naman ang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Gina Giliargan, 62 anyos, sang Tacasaro, Iloilo City, nagamit ang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Rosalyn Sosvilla, 27 anyos, ang Anilao, Pavia, Iloilo, nga naggamit sa proof of purchase nga R. Florete Cupon. Congratulations man kay Amelita Hardinil, 75 anyos, ang pagsangaan Pavia, Iloilo, naggamit sa proof of purchase nga Sarsaya Oyster Sauce. Francisco Doliete, 73 anyos, ang Dungon A. Haro, Iloilo City, nga nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Justin Romer Villata, 32 anyos, ang Hibawan, Pavia, Iloilo, nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Ann May Sofia, 69 anyos, ang Cabugao Sur, Pavia, Iloilo, nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Florenia Bugna, 89 anyos, ang Cabugao Norte, Pavia, Iloilo, nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Daugman si Analisa Serbo, 54 anyos, ang Maliao, Pavia, Iloilo, nagamit sa proof of purchase nga Pure Gold Receipt. Yari bala, pamatian kagalan tawon nato ng isa sa mga winners nga si Merlinda Regulacion sa Zone 1, Tacasaro, Iloilo City. Bit-bit ko napauli ang orokan nga balde kag ang akon 1,000 nga cash prize matapos nagdaog ako sa ikaanom nga palengke draw sa swerte sa palengke 2026 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Ako sa Merlinda Regulacion nagaedad sang 61 years old kag residente sang Zone 1, Barangay Tacasaro, Iloilo City. Isa ako sa mga nakagrasyahan diri sa Pavia Public Market subong nga Agosto 15. Excited gid ko para sa palaboton nga grand draw. Gani nga ginadamo ko gid ang akon entries. Nagamit ako sa proper purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Nagdaog ako sa 1,000 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa gift pack. Ini nga gift pack ang ginalakipan sa isa ka balding orokan nga may sulod nga isa ka box sang MX Coffee nga may pulo ka sa shades, duha ka pack sa kumiya bihon kag tatlo ka lata sang holiday beef loaf. Isipon ko ang akon nga gindaog nga 1,000, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Ini ibakal ko sa mga kinahanglanon ko sa pagpanahi kag iba sa sulod sang balay. Nagapasalamat gid ko sa Bombo Radio kag Star FM kag sa tanan mga sponsors. Kamo nga taga Zone 1, Barangay Tacas, mag-intra man kamo. Ang inyo basura, inyo taguon, kaya mag-promo ang Bombo, hapos na pangitaon. Basta Radyo Bombo, Star FM, it's all for you. Si Merlinda Regulacion, yari naman ang isa pakid ka winner nga si Justin Romer Villata, nga nagapasalamat man sa dagan nga premyo kag nabaton nga grasa. Hakutan na ang imong entries kag dugang ipagid himo kay ilisipon na lang ang inadlaw antes ang grand draw sang swerte sa palengke 2026 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Kaangay sa akon nga magapagkal pagid sang dugang pa nga proof of purchase. Nagdaog ako sa ikaanom nga palengke draw diri sa Pavia Public Market subong nga Agosto 15. Ako si Justin Romer Villarta, nagaedad sang 32 anyos kag residente sang Barangay Hibawan, Pavia, Iloilo. Naggamit ako sang proof of purchase na San Miguel Pale Pilsen. Nagdaog ako sang 1,000 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack.
Ini nga gift pack ang ginalakipan sang isa ka balde nga orokan na may sulod nga isa ka box sang MX3 coffee na may pulo ka mga sachets. Duha ka packs sang kamaya bihon kag 3 ka lata sang holiday beef flow. Isipon kung ang ako nadagaan 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Ini na 1,000 pesos na cash gamiton ko pa bakal dugang nga proof of purchase. Pasalamat ako sa Bombo Radio kag sa Star FM kay nakadaog naman ako liwat. Kag ginagda ko man ang mga taga Pavia Iloilo na mag-intra pagid sa sorte sa palengke promo kay base ka mo naman ang sunod na mga daog. Basta Radyo, Bombo, Star FM, it's all for you. Magluwas sa mga pahampang, nag-enjoy man ang promo participant sa Dance Kag Video Kit Challenge. Winner sa Video Kit Challenge si Julia Jimenez sang Proc 3 Pavia Iloilo. Nagkanta siya sang Forever's Not Enough kag nagdaog sang 500 pesos. Winner naman sa Dance Challenge si Gina Lai sang Balabag Pavia Iloilo nga nakabaton man sang premyo nga 500 pesos bangod sa paglingaw sa tanan nga nagtambong sa palengke draw. Kabombo bantagi bangod sa Iloilo Terminal Market naman magapadulog ang team sa Bombo Radio kag Star FM sa masunod nga Sabado. Magtipo na kamo sa madabong nga entries kay basi kamo naman ang maswertihan nga magdaog.